Sa number 10, lima ka nagpakuno-kuno nga lineman sang telco ang nadakpan nga nagpangawat sang kable sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Truck nga gingamit sa pagpangawat ginaalegar, ginapanag-iyahan sang bana sang isa ka barangay official. Yaring report ni Nico Delfin. Ginabulubanta lapit sa tunga sa kilometro nga kalabaon sang kable ang na-recover sang Police Station 7 sa lima ka mga nagpakuno-kuno lineman nga nangawat sang underground cable line sa Handumanan Access Road sa Barangay Mansilingan sa Bacolod sang Sabado sang kaagahon. Nagabalor sa kapin 750,000 pesos ang na-recover nga kable. Sa kabugat sang kable, ginkinahanglan pa sa mga nadakpan nga mga sospek sang dump truck nga mong nagbutong sang underground cable halin sa manhole to manhole sa kilid sang karsada. Ginsiling ni Police Captain Andy Ofalia, commander sang Police Station 7, planado ang ginhimo sang lima ka mga pangayaw nga sospek. Pero isa nakita naton, this is well planned nga mambal naton first time in Bacolod, kaya first time mo binigyan ako nga volume sang cables ginkuha, ginawat. Kaina, ginpasaka na sang PNP ang kaso nga robbery batok Sanday Freddy kag John Lloyd Hagukoy nga taga Bago, Ruel Bailon kag Brendo Francisco nga taga Quezon City kag Brian Riano nga taga Romblon. Isa sa mga kaupdanan nila nga nakapalagyo ang nakilala na sang kapulisan. Nagwa nga ng hulam sang dump truck si Hagukoy sa iyahimata nga bana sang opisyal sang barangay sa Bago City agod matigayon ang ginplano nga pagpangawat. 5 ka adlaw sila nga nagtener sa lodging house antes ginpatuma ng modus. Magluwas nga naggamit sila sang uniform sang linemen, nagpahamtang man sila sang traffic cone sang malabyan sa nagapatrolya nga mga pulis. Sang ginusisa sila, nadiskobrihan ang illegal nga hilikoton. Hindi niya madala sang miskan pulo pa katao magbutong sinada. Hindi niya madala kay si underground tapos may mga duta man natong gatabon na siyempre daan na da. So for the meantime exhibit ang truck. It's up to them kung paano nila makuha sa board. Nagapating kapulisan nga mahimo pila sa mga nadakpan ang mahimo na kaagi na trabaho sa telco kabangdanan nga may ihibalo man sila kung paano kawaton ang propiedad sang telecommunications company. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.